Flu. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Minutos nakaligas sa attack ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayad nga gabi naman kaninyong Taran Luzon, Visayas kag Mindanao. Liwat naman nga magapangalagad ang inyo sa nga palatuntunan. Yari kita sa Miyerkules nga papangalagad sa inyo sa nga palatuntunan. Action Night Patrol, ikaduwa ining sunod-sunod nga pagtalos ang inyo sa nga alagad sa sining edisyon. Walang pahinga kung kaysa walang tulugan. Ayos lang basta serbisyo publiko ang paghahambalan. Ikaduwa kita nga adlaw subong sa ikatatlong abalan sa nga tuig 2022. Dari kita sa countdown kita abi. Countdown antes ang balantayan nga hitabo diri sa pungsod sang Pilipinas. Wala sang liwan kundi ang pinakaginabantian gid. Amo ang tion sang eleksyon. Nakahibalo bala kamo nga mayara sang 68 na lamang kaadlaw ang nabilin. 68 days more to go. Antes ang pinili ay sa Mayanwabe tuwig 2022. Amaning adlaw nga sigurado nga damo gid sang maghibi guraab kag wawaw daw. Adlaw man isang binantayanay kag sinuya ay kay man diri tani mabalaan mga kaaksyon kung sino gid adaya ka dapat nga nangin leader naton. Sa nagkalain-lain nga mga banwa, sunad o kon kaprobisahanan. Leader sa nga bugos nga pungsod sang Pilipinas. Ang bantayanay kag sinuya ay ginmuno ko. Nagakatabo ina maka-aksyon sa masami sa mga supporters sang nagkalain-lain nga mga kandidato. Mawalan diri daw. Ang alas 6 kasi si Sidmon balang ginatawag sa sining Mayo 9, 2022 mabalaan taran ang mga ka-aksyon. Nantabon mo na mga nabong sa mga kandidato, mabalaan mo na kung liamado o kung lihado, mabalaan mo na kung pierdido. Basta nagakulos moron ganit automatic pierdido na. Dari ni mabalaan ko na sinugid ang dapat kay butang sa baluta.
nga ngalan sang kandidato o kung ngalan sang grupo. Kung party list ang paghahambalan kay bati ang party list system naton diri sa pungsod sang Pilipinas. Ini mga nagapapili balang party list group. Hindi na ngalan sang taong ginabutan na kundi ngalan sang ila sa nga party list. Di mabalaan tara maka-aksyon. Sino bala ang mga incumbent nga kandidato subong, mga incumbent officials na to subong, incumbent government officials nga liwat nagapapili kag liwat nga mapilian sa maabot nga eleksyon, liwat nga may leher ka mabutang pwesto. Abe-abe kinalahon tabi sa mabot nga Mayo 9. Amo nang ginatawag nga ang election bow. Kamusta ang adlaw ninyo subong nga Miyerkules? Kamusta ang mga segundos, minutos, in oras kaagahon aga udto hapon kasi sidmon? Tub-tub subong nga kakabihon? Okay lang mo daw? Nangin maayo balang adlaw sa Miyerkules ninyo subong petsa 2 ang Marso? Nangin di bala sa kon nangin di buenas? Kaya daw, okay lang. Ano man ang sitwasyon naton subong, importante na kabonitor ka mo maka-aksyon sa sading nga palatuntunan nga ginabantayan gid sang halos kalabanan. Walang problema, ayos na ayos. Steady lang mo da, kay dugay-dugay pagabusgon namon kamo sang mga balingaso nga mga balita kag nagaaso-aso nga mga on-the-spot reports. Alin sa ato sa mga aksyon na unit reporters. Ang inyo ka-aksyon Marlon Hervaya. Sa nga hugada maka-aksyon na ito ng kung sa mga tirig ang pasukadon tara. Ang mga balita nga dapat naton sa nga pagatutukan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Unahon taray ang sa balita lokal. Kay dugay-dugay maka-aksyon mayara sang dako naman nga balita sa nasyonal ho. Sa ato sa akon sa natubaw diri sa monitor tas telebisyon. Tamo sa nga mother station dito sa Metro Manila. Ang DZRH TV naton maka-aksyon ka ang DZRH radio naton. Ang nagapresentar subong sang sining dako na naman nga accomplishment ho. Sang PDEA angot sa sining makabuluang nga sabu. Dugay-dugay lang blake malabutan tagida. Dili kita anay sa bahin sang balita lokal. Ikaduha nga adlaw sang Fire Prevention Month subong Marso. Kamo sa mga nagpasalamat bangod wala sang makakulugmat nga sunog nga nagluntad. Magluwas kahapon, hindi pareho kahapon nga mayara sang kalayong tumuhaw. Sa isa ba lang kabalaya dito sa may kilometrahe 13.5 bla mo sa barangay Talok sunod sang Bago pero dasig man nga napalong sa giliyon. Ini nga balita maka-aksyon nagligad pagkuntani nga adlaw ni. Munuhon naton munuhon sang sining nga panatuntunan. Pati kuntani sa regular nga ginapungkuan ta nga panatuntunan pala kada hapon. Ang action reports afternoon edition. Pero damo bisang mga nagsinulod kagatuman katalupang doon nga mga balita mo. O bisa nagligad pa nga sinima na mo ning away tanto matutukan nga matalakay ni. Angot managyapon sa Fire Prevention Month maka-aksyon. Si subong agin tiyempohan tagid din nga balita ni. Ang importante ni mo kay bante concern kita taran. Why na diya sang astig-astig pa bulomanggaran pa imol-imol. Kung may ara sang trahedya pareho sang sunog nga magaluntad sa lugar nga inyo sa naginatiniran. Anong balita? Ang ginstiling sa Bureau of Fire Protection o kon BFP. Nga diri sa Bacolod, may 30 ka mga kabaranggayan nga prone sa sunog. May 30 ka mga barangay
nga may ara sang dako nga risgo o kung delikado kung sunog ang paghambalan. Nakibot ko ni biya mo. Nagulpi lang nagdamo sa 30 kaya kung madunuban ko, nagligad nga Marso sang 2021. Kaya kung madunuban ko ba ha, single digit lang ng figures na mga lima lang balik barangay, di mo? Ang ginkabig sa itong fire-prone areas. Pero sa mga tuwig 2022, naglabot sa 30 mga kakson na ano balang rason siri. May dako nga risgo sa sunog ang rituwag. Ang ginbasihan, number 1, damo sa mga balay nga naga-ikit-ikit lang human sa light materials. Kung light materials mo sa lingon dali na dakpon sang kalayo, kag dali okon sang kalayo. Kag kalabanan makakson nga mga balay da, ang kudal isa lang. Ang pader isa lang. Nagatinepikay lang ang mga digding. Ang portahan sang piyak, daw portahan man sa piyak mo. Ang alagyan halos gani makaigo ang isa ka tambok nga tabo. Hello sa mga tambok ka mga kaakson tada, no? Mga tambok na sila, puro mga healthy na sila. Yaman na mga alagyan bala sa sining mga puluyan, sa sining mga barangay nga nagkikit-ikit lang puluyan. Ang mga alagyan mga kaakson na magsugatayin tao. Kinahanglan anay isang isa nga magpakupos ang buyon niya. Dari sa Bacolod City, damo na kita sang na lighot nga mga kabarangayan nga mga kaangay sa nila binagid. Sang nakadestido kita sa patrokon nga bibla, mag-responder kita sa sunog. Galing kung reporter ka, radio reporter ka, way nagasulos pensar mo nga alagyan gamay. Ang sulos pensar mo yakon paano ka makaplastar sa emo sa nga balita. Kaya mo na kita sa sunog na respondihan kagagbay sa mga alagyan. Kaya pinalamang ina mga kakson ha, sa mga rasunes. Agapati kita mo nang ginmasihan mga rasunes. Kung nga ang nagdangat sa 30 ka mga barangay ang fire-prone areas dari sa mga syudad sa nga Bacolod. Di magsiling fire-prone areas. Makatugagid bang tuod din isang kulba kakabalaka mo sa mga nag-estado sa mga barangay ni. Nagasalig kita, nagasalig ang ining palatuntunan, ining estasyon. Nga ining problema matalaw pangdan sa mga nagapungko subong. Nga mga opisyal naton. Kabalo kita nga ang kalaban ng mga opisyal naton subong. Ara na sila sa nga balay kay kapoy ang kalabanan ni. May nagamonitor ganit sa aton na. Kabay pa nga mapukaw naton ang talupangod nila. Kay isa din sang dapat nga talupangdon nga problema. Ining naga-inikit-ikit nga mga puluyan kag delikado sa sunog nga mga lugar. Pati nagani sa mga nagakandidato sa mga nagaharhara nga makapungko sa pwesto sa ulihi. Naging serbe nyo maning nga balasihan, ina kon madinalagon ka mo. Di ni pwede met supara nga sahi sa problema ni. Sumong sa Bacolod lantawan nyo. Ari pagid talalo pang don mari. Ang Bacolod subong lantawan nyo, hindi lamang sa downtown area, kundi pati na sa mga kabaranggayan. Ang ginatumod ring dalan. Lantawan nyo ba lang dalan? Ano nakita nyo sa dalan? Siyempre sa lakyan, tao kag baligya. Ang dalan sa Dugen pa idalo mina sa ginatuwag nga road clearing operations. Kaining road clearing operations ang aton sa gobyerno nasyonal. Daw kaangalan is pelikula mo nga man. May part 1 na, may part 2 pa. Dibla, do pelikula ay may part 1, may part 2. Galing astala sa part 2, may part 3. May nagoro part 3 ni, malin aton kay may 4 pa na mikbulan eh. Si Presidente Rodrigo Duterte. Kaya mo na yung road clearing operation, nga na munuhan tari. Man, may pila ka mga opisyal sa nga barangay ni. Pila ka mga opisyal way tani naga-generalize. Basi blakon na tamo tamigo mga opisyal sa barangay.
Kasi bala kung pagkitanay namo ni munuhon niya ko nga sumalon, ako to ginatumod mo. Kaya taga generalize di, amo ning ginahambal aton pila. May pila ka mga kapitan dari sa barangay, opisyal sa barangay. Ginmanduan ina sila sadto sa DILG nga dapat magsumeter sa report angot sa performance, angot sa accomplishment sa saning road clearing operation nga ni. Yang ibanda no sa mga into mano, napakitang gilas mantusla. Kuno sila ginabi nagpanguna sang halak kapang baklas to sa mga ginasiling nga illegal structures. Submit sila diyon sang report. Nga kuno 80-90% sa mga structures nga illegal ginpang kakas na. O kasulumpaan ba? Igo murahon gali makaakson makaligad ang pilakbulan. Mismong opisyal sa barangay, partikular ang kapitan, amo pa yung nagsugo sa mga illegal vendors nga magbalik butang sa illegal structures sa kilid sa dalan. Ang rason bangod kuno may pandemic, COVID-19 pandemic, damo nagantos. Subong ang COVID-19 dire sa Bacolod, jutay dalang kaso ho. Subong nag-alert level 1 na kita. Ano matabo sa sinang illegal structures nga pinabalik nyo sa kilid sa dalan? Ilansang nyo na lang da. Ulaton nyo pa nga mayara sang may maghinuganas na ang mga bombero nga mga fire trucks nga maglabay sa sina nga dalan para mag-responder sa sunog. Kag maalang-alang kagatong respondihan nila nga balay nga ginaok-ok sang kalayon di malabot nila kag ni sila kaagi bangod sa sinang illegal structure sa binutang mo da. Why taman ginapangayo ang sunog ni kay di tagin ni gusto nga may matabo nga kaangay sa nga trahedya kay pierde ang aton nga mga kaaksyon ni tagay sang puluyan. Pero hindi tani may buluan, hindi tempaktan ko sa na magluntad to sunog ni. Sa tinaga pa lang daan nga illegal structure, simple na intindihon. Illegal, basta illegal, hindi mayo eh. Kung illegal, dapat nulaon tala kay ilisan ta sang legal. Magluwas na lamang ko ng opisyal sa barangay, kung kapitan, opisyal sa gobyerno, mahilig sa illegal. Nagmanggaran sa nagdako ang ulo niya, naghambog kag nagtekalon bangod sa illegal. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Kaya mo na ginamuno tayo mga ka-aksyon kay solo simple na nga problema sa sunad banwa. Paano tani mahatagan sa pagtamod nga ang ginakakulbaan nga basi pila ka adlaw bala may magtuhaw nga kalayo kag ang ginlontaran isa sa sining 30 kag giningadlan sang BFP Bacolod. Ulaton pa naton nga matabo ina nga kabudlayan. Ina sa illegal structures pa na pa na sa mga illegal settlers na ginasiling parang tawag sa iban squatters. Pero ang tutuon nga tawag sila is illegal settlers. Tanda na labing ang mga squatters. Kuno mo? Atensyon sa mga nagakandidatos, bongda. Labi na sa mga alab lada ka burak kag tikal nga may ay ban ko kaysa magtikal galalasik laway lamo. Sang halak pasalig nga kuno ang mga wala sang balay. Hatagan ko sang balay kung ako magdaog sa eleksyon. Namungol ng tao na ang dalunggan sa tao na mungol na. Yara man nagasiling kasinggitan ang mga squatters, ang mga illegal settlers. Pangitaan da sang lugar nga sa iluhan nga matawhay, maaliwanay nga sa iluhan nila. Aber tuturan nyo be.
Hindi ka mo maghalag ka, wangal nga wala man sa kinabuan. Mayara man yan nagakandidato nga sincero gudya mo. Saya siya na ginahambal. Mabalaan mo na sa hulag niya, sa hambal niya. Kag sa pamatasan niya eh. Amo na dapat tandaan sa mga botante sa maabot nga eleksyon eh. Sa Mayo 9, nga sa residente na may 68 kaadlaw na lang ang nabilin. Isa pagid ka dapat talupang doon di sa mong sa Bacolod. Kumo kay mayara sa 30 ka barangay nga prone sa sunog. Turo sa report sa BFP. Amo nang ginmunota ang alagyan sa dalan. Ang bombero makaksyon mangita ginasang pinakamalapit nga punduhan nga dalan maagi ginas dalan. Mapundo na sila nga inang lapit sa nagakasunog nga balay. Ang firefighters amo nang mag-aalas, amo nang magabutong sang fire hose. Kag sa masami sa mga ikit-ikit nga balay, nagausoy pa na sila sa gagmay nga mga lagyan. Nga ang kanamaan na mga aksyon ginatuwag nga footwalk lang. Porte mo na problema kung kaysa sa dalan nga ang ginaagyan sang fire truck sa haluson makaigo ang inang fire trucks mga kaaksyon. Hindi makaagi. Resulta sang sila mga estruktura nga illegal nga ginpahamtang. Kung masalapay mo, madalasa kag mabungguan mo, ang tag-iya sang ang estruktura nga illegal, ang tag-iya sila mo panatanang mga kig. Sige. Boss Black kay dugagan tadi ining issue. Selawan ko na makaksyon ang balita nasional amo ning muno ko. Dako-dako nga balita naman ni sa bansang nasyonal. Tumimbuok ini nga balita sa nasyonal angot sa ilegal nga droga kay na lamang sa agaryo. Ang Philippine Drug Enforcement Agency o CONPEDIA nakakumpiskar sang abi nyo pila ang volume sang ginapatihan siya bo 60 ka kilo mo lang 60 ka kilo kung siligon sobra isa sako na kung sa mga panggid mo sa bugas grabe no sobra isa ka sako ang balor sila 414 milyones sa bypass operations na naging kasa sa kilometraho 32 kilometer 32 Marilao, Bulacan. May pabati ko ba lang sa inyo na mga personalidad nga nagkaradakpan nga sang natabuan nga pagdakop sa ila sabog na sabog sa illegal nga droga. Resulta na sang shabu. Arimatiin no ba lang sabog sa illegal nga droga ho? Bago ako ngayon pumasok sa bahay na yun, nakadroga na ako, nakainom na ako. Ngayon, pinasok ko yung bahay, kumuha ako ng kutsilyo sa kusina, naghanap ako ng kutsilyo. Sabi ko, sasaksak ko sa ito, papatayin kita. Paglasing ako, talagang tamang manyak ako eh. Talagang hobby ko, mang-rape talaga, man-rape. Swerte pa ako, kasi hindi pa si Duterte yung nakaupo. Kung si Duterte, wala na, finish na. Ako, mahal ko pa yung buhay ko eh. Talagang nagawa ko lang yan kasi tigang ako. May paginulsol man sa... May paginulsol man sa silinga plangga ko pa ako sa di kagulingon. Hindi ko pa gustong patay. Ay sang gini mo yato, hindi pa si Presidente Duterte yung Presidente. Kaya ako masa nga sa si Duterte na tabuan be. Kaya Presidente silinga way na patay na ko. Mayara man gani nga nadakpan man nga sabog na sabog man sa illegal nga droga. Gin hangkat niya si Presidente Duterte sang druhay. Iangkat niya doon bang kumanisa mo si John Calompiano. Ang katon niya si Duterte druhay. Duterte, mag-draw tayo. Bigyan mo ako ng baril. Walang problema. Ba't ako matatakot? Ako nahuli dahil lasing ako. Hindi lisensyado yan. Galing yan sa illegal.
Patikib lang to, damo na sila. Ginpili ko lang ang medyo talalupang ton kag medyo makayuhom ka mobla. Mga lunsay, sabog ato sa illegal nga droga, partikular ang shabu. Kaya kung uwi ni badakpan ang more or less mga lapit-lapit tunga sa bilyon ka pesos niyo nga shabu. Basi kung damo man sa mga nagpariho to, sagin pabati ko nga mga utok nila nagbalalagtik na. Yan ang operations, maka-action joint operations ni malabot sa lingon gintingob nga puwersa sang PDEA Intelligence Service, PDEA Region 3, ang team sang Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines, ang Philippine Drug Enforcement Group, kag ang NICA mo ni sang National Intelligence Coordinating Agency, tingob nilang puwersa nila man ang buy-bust money sak milyon mo. Kaina sang agane, pero ang detalye sa saning nga balita, subong lang niya kabigin palayag sa mga otoridad naton ang mga nakaladakpan di Jalon Sope Laureta. Isa lang ni sa nadakpan, Jalon Sope Laureta sang Bacoor, Cavite, alas 10 kaina sang agane. May salakyan na kuwa siya cellphone kag mga IDs. O Bulacan na naman nga nakasiling ko nga Bulacan na naman. Ang gaka-recover nga shabu sa Bulacan, sus, grabe ka dalagko yang volume mo. Daw dulce lang ang ginabaligya galito ang kag nga aga kalusot dito sa Bulacan man. Hindi lang nga kinilaw-kilaw, kundi sinako ya, bugas lang mo. Kay nagligad nga Hunyo tuig 2020, may isa man ka Chinese national, upod ang duwa niya ka mga kabulig, dakop man to sa buy-bust operations, at to dakop bagito ya, 5.1 billion pesos bagito ya. Buy-bust operations man to dito sa may Marilao, Bulacan. Grabe kadalagko ini mga sading indikato nino. Sindikato gidya sa illegal nga droga ni damo subong nga pamangkot. May rason pa bala ini nga mga tinuga nga hilwayon o kung pwede paihan makagwa sa presuhan kag makapiyansa. Tisimple lang sa bat ni sinako na recover ni. Hindi na ina kung tuturon tagid. Dari sa Pilipinas sa papatuman sang ato sa di kasuguan kung mapamatbatan sa kaso ining mga nagkadadakpan ni hindi na makagwa manigulang ining mga tinuga sa presuhan. Kesa na silenta na subong 4 na lang kabulan ang nabilin sa termino papangalagad ni Presidente Rodrigo Duterte. Kasi ko ng iban bla, gina-calculate nila bla. Ngari ho, planuhan ta sulod sang 4 bulan. Pagbiya ni Duterte, strike ta yun sulod sa Pilipinas. Sindikato mo. Palin naton ba siya mat-amat naman nga nagabalik ang pagplano para magpasulod din sa dalagko nga volume sa sabos pungsong Pilipinas. Kasi amo naman ang pagbalik sang dating gawi. Tuman kadelikado kag tuman ini kakululbaan. Sa mga nagakandidato da abi sa national nga posisyon. Sa sining palabotong nga eleksyon, abar ko magdaog ka mo ka makapungko ka mo be. Sa inyo ginaayam sa pwesto, lastar ka mo sang mayad-mayad nga plano o kon kasuguan man nga makapakulba mambla sa mga dalagko nga durugista nga naga pasulod sang sabo diri sa aton. Isa dara siguro ang pagpabalik sang silot nga kamatayon bisan sa siring kaso na lang angot sa illegal nga droga. Kung why ni matikma ining sobra isa kasako ni minilyon ni ka mga utok ng gubon. Marso 2 subong sang na-recover ining malapit to nga sa bilyon ka pesos nga bilis ang sabo sa buy-bust operation kaina, hindi ayhan. Hindi pabangkot ba lang aton niya? Hindi ayhan nga base may angot ini sa eleksyon. Base kon ang benta kon mabaligya
gastuhon sa nagakandidato subong nga piniliay sa ila sa kampanya hindi malayo nga matabo ila nga man dumduman nyo man guro na nga mismo si Presidente Rodrigo Duterte makapila ka beses na nga nagamuno nagasiling nga sang wala pa sa makapungko bilang Pangulo damo sa ginatawag nga narco politics may nagkalabilin pa kanisbong narco politics nga nagpadaog sa ila sa eleksyon amo ang kwarta halin sa illegal nga droga. Sa mga otoridad ta, tutukin nyo sa mayo ay base bangin tumpak ini nga pa ino-ino. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Sige, antes takatuwa ng ato sa nga observation report sa patrol ta, atagan ta ng hustang hustisya ang mga nagabonitor sa ato sa nga Facebook Live. Kay sa katuig, kisama lang ta mag-Facebook Live. Kaya naway kita naanad sa Facebook Live nga ni. Kay ang aton niya nga amoks daw, hindi man niya pang... Akson na JM, ang amoks tayo, hindi niya pang artista. Pwede guro pang traitor. Punohon tanaya. Now kay kumparita Roderick Escalante, salamat sa pagmonitor. Amigo ta Benji Bantong. Agis abala niya. Si Don Di Blanca, salamat. Si Day Lea Lopez. Toto Jomar Tamolin na Plaska, no? Sa may probinsya Capitol. Mayong gabi na si Mo. Bao, si Day Prime. Ari man si Busing si Don Raul Cabalhin. Ang ginapalangga man sa mga taga-barangay Tangob ho. Ara man monitor gani ang isa man sa mapisan nga provincial board member sa Negros Occidental. Si provincial board member Tinto Gatoslao Bascon. Nagatamyaw sa kuno sa taran-taran nga mga taga-syudad sa Himamaylan ho. From Provincial Board Member Tinto Gatoslao Bascon. Musta ka na board? Ang pinakapoderoso man nga taos bilog nga kalibutan wala sa liwan kundi si Reynaldo. Kay manting iya sa di apelyido Poderoso. Para man si ikaw lang, tupad na ikaw lang si Toto P. Salamat. Si Inday Christian Hinovea, si Eda Pregua, si Ihado Tabuni Delfin. Araman, basta Ihada tada, no? Ihado Boni Delfin. Thank you. Inday Lilimay, okay. Tede Ambos Palanog, salamat gid. Sa oras ka 17 minutos nagkaliga sa tag ng alas sa Jess. Aberi mulusuhan tabi ang sitwasyon sang Bacolod City, Subong. Aksyon Night Patrol Field Reports. With Action Eden Abos, Action Eden, kamusta Bacolod? Please come in. Okay, alright. 18 minutos na kaliga sa tag ng alas sa Jess. Balikan tang signal sang ato sa nga patrol. At yung parano ba nagalimbiyong ato sa nga patrol? Para nga dulong sa inyo ang sitwasyon subong sa Bacolod City. Ang curfew hour nga umpisa diri sa Bacolod, las 12 ha? Hasta alas 4 sang kaagahon. Likorban, why na? Action Eden plus kabin. Buhay na buhay, Action Mar, ang syudad sa Bacolod, Bangote, kabalo ka naman nga nag-extend pagid ang aton sining curfew. Balik na ang aton sining mga naga-videoke, naga-karaoke, naga-inom-inom, kaga mga naga-party-party, araman na nagalumpat-lumpat. Wow. Kasulod na sa mga nagalumpat-lumpat, Action Mar. Ano naman? Diri sa may bahin sang Lacson, sigurado, ara, ginang lumpat-lumpat, kag may mga, lower. Kag syempre, inom-inom, pero tiya mo lang na, hindi lang yung yapon magkumpiyansa, kay ara, yapon ng COVID-19, ara, kamuda sa dance floor, nagasaut-saut, kamudira, pero may face mask.
Teka sadya man no. Sige lang nga basta kasaot-saot lang yapon kay ti ara ginaya kag kinanlan kung bagang sadya-sadya ang kisa nga paliwaliwa kay ka-toxic man action mar no kung sige na lang nga trabaho isa ka nami man kung mag paliwaliwa ka ilabi na subong nga mabugnaw ang panahon wala gid lamang nagdugay naguntat ang tulotalithe kagang iban do sa iban nga bahin sang Bacolod action mar nagdamol-damol ang ulan pero isakto nga nakapabasa balasang dalan Bao? okay lang oo kay ang mga ara naman niya sa tagsa nila ang mga panimalay subong sigurado nagabarikotot kag muok ng tulog kay man bugnaw ang huyop sang hangin pwede lang abrihan ang bintana kag para makatulog-tulog action mar kay natani nagkadto kita sa may bahin sang NGC kito kanami bala pa massage galing ti ari na ding blind massage di bala galing kay ti na kuan mo nag-ulan-ulan ang tulo-tuloy I mean ti nagpanghimos naman sila guro kag maglarga pero bisan nagaulan-ulan kag nagatalithi kag gina kadamo gyapon sa mga nakaplakat sa sulod sang NGC kay wala na tayo nagsulod kay ti may barikada na di action mar mo ang palibot sang NGC grounds pero mo ta pagtanaw naton dito guro sa sulod ya wala ga ulan ay sa aton ginatindugan ga ulan dito wala lang sila wala lang sila kabatsag sige gyapon kalibot-libot so far diri sa may downtown area subong man sa Lacson Street action mar wala man gid sang damo ng mga salakyan may mga pila kapag de pasahero nga salakyan nagahulat sang mga empleyado nga ma-off sa ila sinitrabaho pero ti dumadugay-dugay pa ni kay gin extend pagidaan ang curfew ti bawi-bawi naman ning negosyo especially nga ti do okay naman ang wala naman ang liquor ban action mar no ti ang iban makapulo paliwa na bisan nagaisahanon ka lang pero ti kung nagainom ka sang zero beer so kanami gid sang lagok mo dira action mark tanaw lang sa palibot observe kay ti kung agang muda kapihan kung gabi inuman kadamo man sang mga balita mo nga makuha sa mga amo na nga mga lugar action mar no importante kuan lang drink moderately amo nang hambal nila ang aton sini nga mga street cleaners action mar nagamat-amat naman sang pulo paninlo kay para hindi na magtumpok pa ang basura gid nga damo especially buwas aga nga masinakuay naman ang aton sini nga mga ka-action kag ti subong nga mga inoras pila na lang ka mga traffic lights ang nagasiliga man sa dalanon kag although nga wala na mga bitaw personnel pero ara pa man ang aton sini nga kapulisan para sa ginapatigayon nga Police Visibility Patrol ang aton sini nga Bacolod City Mobile Force Company headed by Sir Pico tiara man happy birthday gali kay Lieutenant Colonel Ariel Pico ang sadtoan ay BCPO spokesperson subong man kay Lieutenant Colonel Edison Garcia nga anay spokesperson man sang Nokpo sadyat sa una action mark kay duwa ka spokesperson sang BCPO kag Nokpo tungan birthday man sang bao duwag ka spokespersons no oo duwag sa una isla pero ti subong si Sir Pico ara nasa Bacolod City Mobile Force Company si Sir Garcia nag-focus na bilang chief sang operations sang Nokpo pero ti wala ta ginakalimtan kay ti kadamo man sa mga tion nga na-interview naton sila kag nakaupod naton sila sa pilaman action mark ka mga trabaho kag pila ka mga accomplishments ng BCPO kag Nokpo diri man sa syudad kag sa probinsya kadamo pa action mark sa mga ginikanan nga nagalinakot sa dalan upod ang ila sini nga mga kabataan naglagalaga kag nakatulo pa patawhay guro kay sa iban nga mga remedyo general nga mga trabaho action mar ang kuan ang Wednesday is cash advance day diba si naka-cash advance si papa naka-cash advance si tatay o kung si nanay nami man nga i-treat sa panyapon ang mga kabataan nga ti do naburingot na nga ara lang sa sulod sang balay subong kay ti vaccinated naman ang 5 years old pa 17 years old kag above na action mark di pwede na matamat makagwa importante ara lang ang health and safety protocol kag action mara ang aton sining especially gid ang social distancing pero na notice naton kay kaina nagpa DFA tatani
Kaya wala tong head nila. Pag sulod ta sa mall, so hindi na gid sila istrikto sa ginascan bala nga vaccine nga card bala, backtrack ID. Kaya do halos na-report naman nga kalabanan diri syudad sa Bacolod halos fully vaccinated na. That's why ginpaidalog na kita sa new normal. Pero amot kung madakpan na sila guro sa ngaton sini nga LGU nga wala sila naga stricto nga nagapatuman pa na, diba? Ikuha naman sila warning. Kaya panumduman, yun nga, importante. Gid na kaya halos tanan, nakapabakuna naman, pipila na lang ka mga pumuluyo. Ngayon may mga valid reasons, kag may mga kaugalingon man nga rason, ang wala pa nakapabakuna. So far, Action Mar, kanami sa huyop sang hangin, tulo tawhay, kag kabay pa matawhay for the rest of the day, for the rest of the night, I mean, para makatulog kita sang maayo kag mangin productive naman pagkabuwas nga adlaw. Sa aton karon nga balita Action Mar, bantayan kung makuha na naton ang kompleto man nga detalye sa iban pang mga balita diri man sa palibot sang syudad sang Bacolod. Observation reports sa Patrol Action Ibenabo sa mga ka-aksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Thank you so much sa report ni Aksyon Eden Aboso sa Patrol, 26 minutes after 10 p.m. Unahon ta ang Selwante Sigida ang report sa atos ring mga aksyon na unit reporters. Unahon ta check mga ka-aksyon ang report ni Aksyon Nelson siguro, kuha sa Nelson, ano to si Nelson? No, oras alas 10:26, i-check tayo na ang report ni Aksyon na Nelson, iwalaon tabi dito sa may, sa 1st District sa Negros Occidental. Di magsiling kita 1st District, arada ang Sunas Escalante, ang Banwasang Calatrava, ang San Carlos City, ang Don Salvador Benedicto, ang Banwasang Tubuso. Balantayan man ang 1st District. Ako na eleksyon ang paghahambalan. Aksyon Night Patrol Field Reports. Live report ni Aksyon Nelson Patenyo sa iya sa area. Aksyon Nelson, mayong gabi, please come in. Yes, aksyon Marlon na mayang gabi man, kag sa atong sining mga kaksyon, mayang gabi gid sa inyo tanan. Kung eleksyon ti wala problema di sa 1st District Action Marlon. Except sa Banwasang Tubuso, kay ti ang Banwasang Tubuso nabilong sa area of concern. No? Ang Calatrava ti wala, kag ang syudad sang San Carlos wala man, kaya ang San Carlos wala man niya post man niya ang mayor, vice mayor, diri sa Banwasang Calatrava, three-cornered fight ni, no? Pero wala yan nadala sa area of concern sa aton sining Comelec Action Marlon. Ang San Carlos Aksyon Nelson, diri sa Negros Occidental, ang mga kandidato na subong daw freezer na ilas nga pinsar nga man, automatic daw na sila. Oo, Huwag kaya kontra mo kay ang San Carlos City, di bla pulo ang mga konsyal. Oo. Ang kandidato na subong pulo man bilog. Oo. Ang mayor way kontra, ang vice mayor way man kontra. Oh, no, yung San Carlos, yung istoryahan mo sa mga muna. Kay na sila daw team unity. Gani man. Oh, May- sa sa may Banwasang Calatrava, freezer man ng ang vice mayor day. Vice mayor lang ya, pud damo guro councilors nagapadalagan. Asi kung councilor lang daw, pilada na sila pulo. No 27 is bilog. Baw, ti banwang pilion guro walo lang. Ati umugani man. Walo. Ang Banwasang Pulupandan, kung tani moamo man sa may San Carlos City, galing na pasobla isahaw. Kay ang mayor way kontra, vice mayor way man kontra. Pero ang nagapapili bilang konsehal sa Banwasang Pulupandan,
Siyam bilog, nagsobra pa isa. Pero ang kayang ari pag Action Marlon, ang pinakasadya gid is first district. Mm. Wala labot sa Escalante, kay ti ang Escalante araman sa area of concern mo. Mm. Ang Tubuso, kay ti magparintihanay, magamiguhay, nagbayluhanay. Oh, baluhanay ano? Bayluhanay sila ng lugar. Abi ko anay lugar gle, abi ko anay kung nanong ginbayluhanay lang duwa. Di kay na mo, tay tapos ng bana, sunod na po ng asawa. Oh, Oo. mamamala na, uso na sa mga saton di. Amo magani man ti mo na, laton tayo kung kay ti wala pa medyo ara na sa sa ginaukay blang ang Tubuso sa eleksyon nga pag-istoryan. Sige Diyan ganing lugar mo Action Nelson? Ari Calatrava ko ya. Oh, ti anong plano mo Dason? Ha? Anong plano mo Dason? Ti ma-retire ko sa DP, dugay pa? Ay gle. Dugay pa ni nga Dugay pa? agad ni. Wow. Oo. Ti ang balang ko to amigo ko, ti igo ginamang mag vice mayor ka, mag-mayor ka, mag-board member ka, mo na guro pag-retire. Oh. Ti Sige. dugay pa tayo Action Marlon. Ti Pantayan ta na. medyo hubin-hubin lang ko sa imo mo, aba. Doon di mo. Mm. Basta ang tiyempos bongda kay diri sa Bacolod City do kagumguom kina mo. Kay na Action Marlon, mga alas city imidya na untat ang ulan. Mm. Nagatupa ang ulan kina mga alas 6 natapos alas city imidya. Mm. Ti subong wala na sang ulan, medyo okay na kayong panahon dire. Ti nakabasa gid sang mga dalano naton kag nagabagtik nga duta man. Good. Oh, so daw medyo bulumamugnaw Hari yung mainit nga balita Nan. Ang balita Action Marlon kay man ti kahapon nagkadto di si Commission on Human Rights sa Provincial Chair si Romeo Valdebarona. Daw, oh. Oo, nagkadto gid sa Banwa sang Calatrava ti pamangkot si tuyo mo di daw first time ko nakita si mo daw ti basta Commission on Human Rights na daw lain na mo. Oo, ti silinga nagkadto ko di in relation sa kung nadumduman mo bla Action Marlon atong pagpatay sa kay Jimmy De La Cruz ang tutuod yung ngalan si Jimmy De Leon sang ginaligar makatapo sang New People's Army dito sa may barangay Cambayubo No. sang nagligad nga bulan. So ging kadtuan niya dire para usisaon kung kamusta na ang pag-imbestigar sa aton sini nga mga kapulisan ti yamang gipaslamatan nga ti bisan kuno sa kalayo sang area ging kadtuan gid sa aton sini nga kapulisan para imbestigaron. Kag ang isa di kamayo nga balita kag posible ang Commission on Human Rights magahatag sa nga financial assistance sa biktima sa kapamilya ni Jimmy De Leon dira sa Maya Banwa sang Binalbagan. Kay ti sunupan sa iya nga ang pagpatay sa kay Jimmy De Leon isa ka pagbayular sang human rights niya Action Marlon. Ti iya pag ginakontak ang pamilya ni Jimmy De Leon dira sa may Banwa sang Binalbagan. Yari ang kabahin sa pahayag Action Marlon ni Provincial Chair sang Commission on Human Rights Romeo Valdebarona. Sa aton sa natapan sa aton Calatrava Police Station amo ini ang pag-imbestiga sa kaso ni Volume B, Nels, Yutay. kung matuod ni ang ngalan sini si Jimmy De Leon Aso Nels? taga Binalbagan area at dirigin patay sa Aso Nelson? Ubo sa Calatrava Negros Occidental. Ang investigation nga ginapagayan ang ginapatigayon ang Commission on Human Rights angot kini sa pagpatay sa iya sa ginaaligar nga makatapos ang membro sa New People's Army. Sa diin ang CHR nagapatigayon sa investigasyon. Yes, Action Marlon. Okay na. Medyo okay na? Go ahead, Okay, Action okay. Nels. Sa paglapas ang tawanon nga kinamatarong sang ini nga biktima. Ang tuyo sang Commission on Human Rights para malantaw manamon ang aktibo nga aksyon sang atot kapulisan nga bisan isa ka far lang nga area ini nalapot gyapon sa pag-imbestigar sa aton kapulisan nga
ilang mga informasyon ka mga documents. Salamat kami sa kay Deputy Lieutenant Alba kag ang aton nga si OP sa kay Police Major Lidawan na maayo man ang ila kooperasyon sa katapos ang Commission on Human Rights nag-imbestigar sini. So mag-reflect ang aktibo nga pag-imbestigar sa Calatrava Police sa amon nga report kag sa tuyo nga ginaimbestigar namon ini sa tuyo namon nga buligan ang pamilya ni Jimmy de la Cruz or Jimmy de Leon kay tungod nga ini napatay gid siya kag isa siya ka padre di pamilya. Sa kontakon pa namon ang pamilya yasini sa may Binalbagan Negros Occidental para makuha pa ang iban nga mga dokumento. So for sir, ano ang pwede naton nga matabang o mabulig sa pamilya sang biktima sa nadre? Ang isa sa mga na imbestiga naman ni sa aton kapulisan kag kung may mabot ang tiyempo nga makaangkon ang aton Calatrava investigators ang identity sa mga perpetrators nga ini ang aton kapulisan diri makapatigayo man siguro sa pagpasakas ang panumbungon sa nagpatay sa kay Jimmy de la Cruz or Jimmy de Leon. Sa side naman niya sa Commission on Human Rights, monitor ini kay tungod nga may aksyon naman ang aton nga Calatrava Police. Isa pa nga mga favorable abi nga matigayon sa HR amo ang pagrekomendar nga tatagan sa financial assistance ang pamilya. So amon action Marlon ang kabahin sa pahayag ni Provincial Chair sang Commission on Human Rights diri sa probinsya sa Negros Occidental si Mr. Romeo Valdebarona sa interview sang Action Radio. Muna yung pila ka mga madulong naton Action Marlon nga balita para sa Action Night Patrol. Ka-action nyo gikan diri sa Banwasang Calatrava. Action Nelson pati nyo nagasiling mga ka-action din kaman nga bahin sa Pinas. Labutong ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Mga kaaksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas ng balatian sa Tunlawa sa mga Okay, dari kita na sa pag-acknowledge sa mga nag-monitor sa ato sa live stream. Ambal ni TD Ambos sa Palanog, Aksamalon, good PM. Para sa akon, hindi sa presidente ang yabi sa pag-untat sang droga. Kay termino man lang sila ara sa mga pulis kag militar. Kay regular employees sila. Kung hindi lang sila kunayban sa drug lord o boss gidna sila. Okay. Kay Joe Franz Sorongon, thank you ka monitor man sa Rigay Mataryon. Sa ato sa live stream, si Anad sa Ano LNJ, thank you. Si Jocelyn Limon Dispoho, Danny Dishot, good PM, monitor lang ko niya. Sa Banwa sa Ganigaron. Okay. Marilo Travilla Katiroy, good evening, Aksamalon. Okay, salamat kid. Athia Kimeriman, Lorna de Lehencia, Jinky Dialagdon, mayong gabi aksyon na Marlon kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo, Andok Mat Mayo, Nawala Mar Aliliking, Alex Armoteza, Alma Oligon, Milail Oligo, Michael John P. Sison, and all my family sa Barangay Pandaron DSB, salamat from Arizona, USA. Elizabeth Malakagamala, ito, Miguta Don Di Blanca, Arilong Korigalanto live from Talisay City, Reynaldo Poderoso, Marilo, o Mario Olvido Aquasa. Tamiyog ko lang gali ang taga Hacienda Lugway. Nagapamati subong. Okay. Bari Cafe from Milail Uligo. Si Thinenda Margin, mayong kami akson Bacolod. Watching from Hong Kong. Okay. Alin sa Hong Kong. Tamiyo lang Ma'am Vanessa Star Mayo, Doc Pant Mayo, Jinky Dialagdo, Nawala Mar Alex Monteza. Milail Uligo. April Mandi Oya,
Si Jera Siro Jr., good PM action namar daw sa amon natumod mo. Wala na himo, salamat. Damo barangay, no? Sige nga daw way ka sa pakilasan ng mga barangay official. Sino ka para husgahan ako? Ambalya. Amo ning iya sa ding account name. Good evening, Action Namar. After election, mataas naman na ang COVID. Kabay pa hindi lang. Bernadette Lacson, good evening, Action Marlon, watching Paglaong Village. Okay, shout out, Mayor Bing. Okay. Si Mags Distract, mayong gabi, Abian. Okay, from Bulacan. Harama si Tamtam Araujo, mayong gabi, halong. Ana Andrea Famoso from Bago City. Eduardo Servisa Jr. Good evening, kapamati kami di sa syudad sa Nakalota sa Hemodialysis Center. Si Eduardo Zamora Servisa Jr. Okay. Kativir, mayong gabi. Danny Pornes Salomante, good evening, from Dallas, Texas. Richard Hans Nim, mayong gabi sa Malon kag family Nim kag Rodilla sa Barangay Tapi. Arama si Donald Kabasag watching Nimia Tiba. Nina Litoy, good evening. Evelyn Pomosero, mayong gabi, watching from Makati City. Okay. Jerome Quinto, Aksamalon, mayong gabi, monitor. Araman si Maylin Galino, good evening, Aksamalon, monitor lang kundi sa may Qatar. Okay, thank you. Mabalik kita dugay-dugay. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilaka mga masakit, kaisang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Reyes Pongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainin-sindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw maayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po ng pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad last 10:55 report gikan kay Aksyon Arlo Tikar. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Arlo sa Ritali Megabi Place Kevin. Mayong gabi, Aksyon Marlon, and ang isa sa mga report nga aton madulong subong nga gabi ini may angot sa aton nga paghinunanon sa kay Police Captain Ramel Bustamante, ang Deputy Chief of Police ang Talisay City Police Station, ilabi na sa ginatawag nga peace and order situation karon sa siyudad sang Talisay. Sunod sa kay Police Captain Ramel Bustamante, Aksyon Marlon, nga sa sining nagligad nga pila ka bulan nangin matauhay ang siyudad sa Talisay apisar nga nagsugod na ang kampanya sa mga politiko sa nasyonal nga level apang base sa ila monitoring wala sang konsino nga mga persona o grupo ang buot nga magtublag sa katawhayan sa mga pumuluyo sa siyudad sang Talisay. Kag kon may ara gid man suno sa iya Aksyon Marlon nga magtublag sa kalinong kag katawhay sa siyudad sang Talisay, ini sila ang nakahanda nga magresponder bangod every now and then suno pa sa kay Bustamante nga ang Department of Interior and Local Government ang naga-coordinate ini sa ila sang masami ukon masonson. Si Police Captain Ramel Bustamante, Aksyon Marlon, ang nagpahayag pa nga so far nangin negative pa ang Talisay when it comes sa ginatawag nga areas of concern bangod may ara nga mga military forces sa malayo nga parte o kung sa nabukid nga bahin nga mga barangay nga nakadeploy kag padayon nga naga-coordinate sa ila o kung sa mga katapo sang kapulisan sa siyudad sang Talisay. Sa dugang sini yari ang pahayag ni Police Captain Ramel Bustamante sa interview sa Aksyon Radio. Talisay, no? Naging isa po, no? Isa sa place to be, no? Talisay, of course, no? Sa hindi ka pala election, kapayog na kami man ng ating kapulisan sa cooperation, no? Kasi sa nasiling nila ang katawayan sa isang lugar. Hindi masarangan sa police, no? It is a joint effort, no? Between the community and the police. So, sa liwat, may agag. Okay, Aksyon Marlon, portion lamang ina sa ginpahayag sa aton ni Police Captain Ramel Bustamante sa interview sa Aksyon Radio. Report nagikan sa siyudad sang Talisay. This is Aksyon Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labutin ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Alas 10:58, buslan enseguida sang mga reports naman ni Aksyon Roger Gotib. Gikan sa may 2nd District sang Negros Occidental. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger, mayong gabi, please come in. Yes, Aksyon Marlon, may gabi sa ito mga ka-aksyon sa subong matinor Aksyon Marlon ang aton diri nga area of responsibility mo lanon ang kag masagid ang mga dalanon. That is why ang mga makita sa subong nga biyahe nga mga motor o kung tricycle sa baling kagabihon ari pa sila galing kay turbulan na panahon daw hanaw na kabisan tao dito sa City Park nagpanauli na tugod bag ipagtupa sa ulan. Sa pila sa mga balito na sila sa Sagay sa Sagay City PNP nag-file sila sa kaso ng robbery batok sa sining isa ka 21 years ka gindakop ini siya by virtue of citizen's arrest.
nga sa diin inisyal na nakpas sa akto nga nagawak sa isa ka junk shop diri sa may Aguilar Subdivision, Barangay Poblacion 2, Ciudad San Sagay. Ang suspect ginkilala ini sa kay Joven Arnaiz E. Alberto, may 21 anyos edad sa nasilingna, kag residente sa Municipal Barangay Poblacion 2 sa sining syudad. Pero at complainant nga si Gaspar Saura nga muman ang tag-iya sang junk shop ining Milabos junk shop. At the same time, namuman nila nga restore sining na inabitan nga persona kag gin-endorse ini sa pulis mga alas 11:47 takna sang aga ang ining persona na kuhaan gid sa akto sang mga masunod nga mga item ining napulo nga mga cable wire nga may estimated amount nga 5,000 pesos. Assorted nga mga tiger bronze nga nagabili naman sang 1,000 pesos, duha ka mga shafting steel idler nga nagabili sang 10,000 pesos, kag assorted nga mga spare parts metal nga nagabili naman sa mga 3,000 pesos. Sa aligasyon sang complainant nga si Gaspar Saura, narakpan nila sa akto nga ginguba ini ang padlock mismo sa mayor nga portahan sang Silingjang Shop. Pagkatapos nagsulod ini nga persona kag nagpagkuha sining na mention nga mga butang. Sa bangod sini, ati robbery ang kaso kay may force of entry action marlon, gali nga ini nga hapon na tigayon nga ma-inquest ini siya ginoon sa mga katapos ang kapulisan. Available man suno sa report ang kaso pero wala pa man ini siya makapusong bail. That is why nga ti aras karon nakahunong sa bayan sa Sagay City PNP. So far, mo ni action marlon atol sini nga madulong nga report, balita informasyon gikan diri sa Ciudad San Sagay kag norte nga probinsya sa sining maulanon nga panahon. Atol mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, tambuton ka sa amon kita kag serbisyo. Amasaw na tayo Pilipino. Una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutierrez report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Team Reports. Salamat Aksyon Roger, 2 minutos nakaligad sa tag ng alas 11. Sa lawang tayo sige dang ato sa ding patrola kay lapaw na kita ho. Alas 11:02 na. Sa patrol, detalis ang report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon Eden, sa balik ka report please Kevin. Action Morgan surrender sa isa ka persona sa isa ka police non-commissioned officer ang isinero ng Luthang. Sininga hapon sa Lacasiliana Police Station na residente taga Barangay Kabatungan sa Amungang Banwa. Kagin surrender sininga 22 rifle nga wala sa serial number. Nagabahin sang tokhang kontra ginadilian nga pusil nga programa sang kapulisan. Nasabit sa persona ang nagabaton sang tunga sa sako sang bugas ginang kabahin naman sa programa sa Lacasiliana PNP nga armas sa baylo bugas. Balita sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Pagi sa siring ambahanon case may goodbye, magatagop naman temporaryo ang inyo sa nga palatuntunan. Action Night Patrol, Miyerkules, nga pagpangalagad. Kapo dari sa Technical Control Action na Henry Spulgar, Action JM Baikin. Sa kalaman sa katos na mga action na unit Reporters News Center ta Action na Undefensor. Ako naman Action Marlon Hervaya. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,